Bombo Business News. Kabombo na nakakuha ang Pilipinas ng 2.5 billion US dollars o kung ginabuluban ta 153.4 billion pesos nga investment commitments halin sa mga kompanya sa Canada. Ini matapos ang opisyal nga pagbisita ni President Ferdinand Marcos Jr. sa nasambit nga pungsod. Suno sa presidente, ang mga investors magatutok sa mga sektor sang pagmina, critical minerals, enerhiya, kag information technology ug IT, business process management. Gintalakay man ang plano nga magtukod sang artificial intelligence akon AI hubs kag learning centers diri sa pungsod. Dugang pa ni Marcos, ginapauswag man sa Pilipinas ang negosasyon para sa ASEAN-Canada Free Trade Agreement o kon FTA. Agud mas mapabakod pa ang relasyon sa ekonomiya sa tunga sang duha ka nasyon. Sa kagabi, ginkumpirma nga nakapauli na diri ang bugos nga delegasyon sang Pilipinas matapos ang 4 ka adlaw nga state visit.